Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon sa itong sinimang palanggang mga tagpalamati. Ari na po ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma na para sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Siyempre, petsa 19 na sa bulan sa Abril, tuig 2022. Tuman kadasig sa mga inadlaw, matapos ang Abril, magasulod naman ang bulan sang Mayo. Hamakin nyo yan. Dasig-dasig, idyas ang dalagan sang aton sa orasan kag pagligad sa mga inadlaw, di ba? O aton lang dira pagpangamusta sa inyo. Kag magluwas pagid sina, dira lang kamo. Na? Relax lang kay mag-aopdanay kita tubtob taknal stress sa inyo dira mga lilisuan, 684 kilohertz. Kag siyempre naman sa mga nakaupod sa online via Facebook page sa Action Radio Bacolod, yes, FB Live kita. Na? Magluwas man ara dirang aton sa ni chat room nga sa diin na pwede ka mo maka-comment, pwede ka mo maka-recommend any suggestion sa aton man mga ginadulong sa inyo tag sa iya kahapon. Nga sa diin nagabasa si Tita Wilma sang sulat, naghatag kita sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope adlaw-adlaw. Kalingawan lang naton inaiya sa adlaw-adlaw nga tanan. Nga sa nahambalan ni Tita Wilma, hindi kuya kapakot sang matabo sa aton kabuhi adlaw-adlaw, kundi inalingaw-lingaw lang gid para sa aton. Kung majakpatan di makasmile, makakadlaw, magkapasalamat, pero kung hindi, paamo ka na. Pero okay lang, ha? At least, bisan paano, bisan hingalit lang bala, ma-divert naton ang aton sini paminsaron sa mga hitabo sa aton sinikabuhi, sa mga nagakatabo sa aton sinipalibot. Gani, relax lang dira sa inyo mga ginahamtangan. Kung kamo naman nagapahilay-hilay o nagapahilay-hilay gidya, kung kamo man nagahilay-hilay, nagasulusandig, nagarelax-relax sa inyo mga nahamtangan, kag ang iban dira nagapiyong-piyong man ang ilang mata. Ari lang diya si Tita Wilma nagaupod man sa inyo palamatinaan. Inyo naman mga greetings via text hotline. Ara lang atong sa text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ano panyaga, tada? Ano man panyaga, okay lang sa gihapon as long hindi kita maligaran sang gutom sa bilog nga adlaw. Maayo lang ang aton sinasitwasyon kag kahimtangan. Mabisan ano da kagahod sang palibot na ton, na? Bisan ano kagahod sang palibot tungod man sa mga nagarikorida, madamo sang aton mga mabatian tungod amoy ng paagi man, isa sa mga pang-agi, no? Isa sa mga pamaagi, no? Sa pagpangampanya sang aton sini mga nagapadalagan sa nagkalain-lain mga posisyon lokal kag nasyonal. Para sa ano na gani, palaabuton nga May 9, 2022 elections. Di prepare. Okay na kamo para sa inyo nga mga kandidat. Damo pa na changes, Tita Wilma, sa adlaw-adlaw nga tanan sa ilan na mga mabatian sa mga mag-aingganyo sa inyo. Pero ang isa lang mahambal ni Tita Wilma, vote wisely. Sugo sang inyo heart kag paminsaron, hindi sa sugo sang iban. Joke lang ng akon, okay lang na iya, pero dapat kabalo kita magpili. Why kuya ka pangampanya on air, ako lang naga-remind gamay. Kag syempre sa Martes nga edisyon sa This Is My Life, party sa eleksyon ti ang mamuno-muno lang gid ni Tita Wilma,
Bodo kay nami kay do kay nami na sa mga kabataan na pagkabati nila kay ina ha kay ti may announcement yang Department of Education mo ngiton sa ni DepEd nga ano tita we ginpabutya gisang DepEd na suno sa DepEd ano suspendido ang tanan nga mga levels sa mga klase sa mga public schools di ba sa bugos gini nga pungsod ya starting May 2 until May 13. Lawig-lawig. Halin Mayo 2 tubto Mayo 13. Inabangod man sa mga hilikuton, sa mga aktibidad nga may angot sa patigayunon nga national and local elections sa bugos nga pungsod. Ay. Eti na na-mention, man kag nasaad man misto sa DepEd order again issue sang August 5, 2021 pa last year, nga May 2 to May 13, 2022, all classes are suspended. Sa piyak nga wala iya klase, no? Ang mga estudyante, tati mga teachers, kabaluman tanang ilaman mga preparations. Ang ilaman mga preparations, ilabi na sa mga serbi, iya sa maabot nga election. Kag syempre, paabot gihapon, suno sa ila nga, mag-report sa ilatag sa ka mga schools na mismo sa mga adlaw nga wala iya election-related duties or activities. Kag ano ayhan sila nila? Ano ayhan? Mahulat kita na tungod dira kung ano ang mga matabo. Mamati kita sa mga maayo nga mga balita. Mamati kita sang mga husto nga mga balita, hindi ang mga peke nga balita. Kag hindi gid kamo magpadali-dali. Ilabi na sa social media. Amo nang hindi pala na istoryahan tayo na sa mga nakaligan nga kinanglan. Kabalo kita sa matudtod nga balita, kag kabalo kita magtanaw sang mga peke nga balita. Na kinahanglan gid kay kun hindi ba mga anak ambot lamang giliw. Ano ay hanang abden na ton. Pero okay lang na Tito Wilma ay launa 44 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay mga produkto from Dr. Alfred's. Yes. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Okay. Hi and hello, anay dira sa iton nga mga ara sa online ana. Mayong hapon lang da. Hi, Sir Meleli Uligo. Ba with a big heart. Kuno love you all. Gidya para sa iton. Halin kay Sir Meleli Uligo. Mama Ana Sinora, thanks for the big heart. Okay, good. Okay, mayo matiyag mo. Ay, ara ka nagali sa Banes Cafe. Sir Meleli, live na live sila dira sa Banes Cafe. Sa may Barangay Tangob. 4 days Semana Santa sa Mambulak. Ay, dito ka muna expense ang inyong Holy Week, na? Okay, sir. Sa Silay City. Mayong hapon, Action Wilma. Yes, salamat, gid. Tamyaw, Ma'am Wilma, please. Kay Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Jinky Dialagdoon, kag Noel Amar, kag syempre kay Sir Alex Montesa. Good afternoon lang dira, ana. Kay Homa Lumina, mayong hapon man. Miss Homa Lumina, yes, thanks for the heart. Mayong hapon lang da sa imo. Kag magluwas man sina kay Yom Jerry Bubida Piyoho. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay. Hinidino Cadiz, good afternoon, Wilms. Kag sa hinablus ko nga birthday niya kahapon dira sa Dangkalan, Ilog. Sinuto name niya Sir Jean from Hinidino Cadiz, sa iya hinablus dira sa Dangkalan, Ilog. Happy or belated happy birthday. Kay kahapon iya ko na birthday mo na. Kay Maylin de la Torre, hi, tawi idol, tagi kabisan ka obra ko sa kampo. Panghila mo, nagapamati, gid kami sa radyo, dari sa Biak na Bato, La Castillana, tawi. Damo, gid salamat. I love you, tawi. Miss Maylin, thank you so much, no? Love, gid ko, no? Okay, thank you. Okay, action to sa mga reminders. Okay, thank you, no? Sa mga reminders, kung kay mga advices nga mabatian niya. Mama Ana, welcome gid, no? Good PM to all. Kasi manwa, monitor gid. Dira subong sa Barangay Mabini, Valladolid. Carlinda Perez, kay Melay, Lekmanis, kay Christine Bigota, no? Halin kay Jeronimo Vergara Jeronimo kay daw pulos apelyido ang iya ni account name, no? Yes, okay. Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat gid. God bless. Yes, Raymar Beranyo Lingoste, mayong hapon. Gapatuyo, Ma'am Wilma, sa pamati sa This Is My Life. Okay, piyong-piyong na da, sir. Hindi lang pagdulangi mo animo para mabatian mo man kami di. Angela gayon dito Castillo. Monitor lang ko sa Tutong Barangay Felisa. Salamat.
Okay, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my niece, Junaline Malaca Brillantes, on her birthday today. Likewise to Anita Moreno and Dexter Dane Chua on their birthdays today. Thanks a lot. Stay safe. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am. Thank you, Gid. So sa mga hinablos din ni Ma'am Elizabeth Gamala, happy birthday to you. Inday Junaline Malaca Brillantes. Check to na? Yes. Anita Moreno kay Dexter Dane Chua. Okay? Watching from Singkang Bacolod, amon sudan lunch adobo nga manok kag pritong baboy. Aba perte, ha? Sus palumbaan ay guro ay no. Ma'am Julie Militado Patrimonio, sadya na ikong damo magkaon mo. Hello, good evening, Tito Wilma. Yes, Ma'am Marjorie Ward. Thank you. Good afternoon sa imo. Good evening sa yes, diri. Okay. Greet ko, bata ko sa Beirut, Lebanon, Maricon Castillo and Gloria Moreno. Good morning. Dere sa Beirut, Lebanon. Yes, good morning kay Maricon Castillo, kay Gloria Moreno from Angela Gayundato Castillo. Happy Easter, Tita Wilma. Likewise, Ma'am Chinky de Alegdon. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo and Document Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Olegon, Alex Montesa, Melili Uligo, and all my family sa Barangay Panday ng DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Good afternoon, Tita We. Present always from Celine Homes. Please shout out sa kumari ko kay Merlinda Sombero Nombre and her family sa Talisay. Salamat, Tita We. Stay healthy and always, and God bless you more. Okay, I am watching. Good PM, Action Wilma. God bless lang na. Katamyaw ko lang Gabinos family. God bless you. Haling kay Sir Rufino Ere Gabino. Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Thank you, Gid. Kay Jan Midelman. Mayong hapon, Ma'am We. Musta lang ko sa anak ko. Si Jan Philip Midel sa may ang Candone from Sumag. Salamat, Gid. Sa mga taga Candone, dire mayong hapon lang. No? Halin sa Sumag kay Jan Midel na mayong hapon, Tita Wilma, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Tamyaw ko lang. Yes, happy birthday kay Mila Gallego. Yes, kabatchmate ho. Happy birthday kay Mila Gallego. Watching from Olympic Marking. Mayong hapon from Divine Cantera Ardiente. Okay, thank you, Gid. Sir Milele, thank you, Gid. Kung nakambala, nagpa-thank you si Sir Milele kay Ma'am Chinky. Okay, salamat, Gid. Thank you so much, Tita Wilma, and more power. Stay safe always. God bless. Okay, likewise, Ma'am. Okay, enough lang na, Anay, ha? Relax ka mo, Anay, dera. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Wow! Greet ko lang si Tito. Nga happy birthday, MBTC, and good health lang permi at Tito. And enjoy your day. Tagamanghanoy la Carlota. I'm sorry. Tagamanghanoy la Castillana. Thanks, Tito. 1246. Thank you so much. Okay. Good PM, Tito Wilma. Happy listening. This is Melina Alunan. O ginagwit niya si Melina Alunan, Celia de Venegracia. Nanay Eddie of Banga Lote.
Banggalotin, sekto na. Banggalotti, Barangay Alice from Eden of Barangay Tapi, Kabangkalan City. 6907, mayong hapon lang dera. Ay, oo nga mga anak. Pwede siya kung kapangayo textmate. Pwede ko kapangayo textmate, Tita We. Girl lang, single mom, pwede man aabaw. Basta wala lang halitay, ang maayo lang. Sa gusto nga makig-friend sa iya ring cellphone number 0963-0611-453. Okay, 0963-061-1453. Okay. Enough lang na anak si Tita Wilma magabasa sa nga itong sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong letter sender sa sininga hapon. Lalaki ha, amay. Bana, nga ginbayaan sang asawa. Nega problema sa iya sa sitwasyon sa karon. Nagapatawag kay Robert. Kag ang mensahe ni Robert sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang? Kag maayong adlaw sa tenan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Kag sa tenan man nga mga taga-action radio kag mga naka-online. Kung mamati lang ko sa radyo kag magtanaw sa online, nagakalingaw man ako. Ina ang rason kung nga nagpadala man ko sang akon problema. Natungod ini sa akon asawa, Tita Wilma. Halin sanggin, baylo ako sang akon asawa sa iban nga lalaki, daw wala na sang pulos ang akon kabuhi. 15 years kami nga nag-upod, kag may duha kami kakabataan. Nga subong, mga soltereto na. Wala gid ako nagapaabot, nga maabot ang ini nga sitwasyon sa akon kabuhi, nga mawasak ang akon pagpangabuhi. Tawgalang gali ako, Tita Wilma, kay Robert. 45 years old. Kabalo ka? Malipayon man kami sa una namon nga pag-upod. Hindi man kami damo gid kwarta. Pero matulutawhay lang ang amon pagpangabuhi. May maayo ako nga obra, isa ako ka supervisor sa amon ginaobrahan. Kag ang asawa ko, maayo man ang posisyon sa iya ginaobrahan. Wala man kami sang ginaawayan. Nakibot na lang ako sang ginprangkan niya nga ginsugid sa akon. Ngaliwat sila nga nagkitaay sang iya ex-boyfriend. Kag nagdesisyon sila nga mag-upod. Ginbayaan niya ako, ginbilin sa akon poder, ang akon duha ka mga bata nga nag-eskwela pa. Sobra na duha ka tuig nga wala siya sa amon. Kag ako padayon man nga nagaobra para nagidlang sa akon duha ka bata nga naapektuhan man sobra sang amon separation nga duha.
Sa tuod lang, Tita Wilma, daw buhi ako nga patay. Nadulaan ako sang paglaom. Kag para sa akon, wala na sang kahulugan ang akon kabuhi. Kag gusto ko na nga tapuson ini, kung hindi lang gid para sa akon kabataan. Bugat gid sang akon dughan. Sakit-sakit gid ang ginhimo sang akon asawa. Ina ang akon problema. Nagapamati lang ako, palihog. Salamat gid, Robert. Kabugat sang sitwasyon, kabugat ihulag, kag daw wala ikaw pa sinadtuan, wala na direksyon ang kabuhi. Kung ang isa ka tawo, nagahigugma sang lubos, kag pagkatapos, talikdan. Ay daw mo halos palang narumpag ang kalibutan mo na mo, di ba la? Anyway, sa imo anay Tuto Robert, maayong hapon kag madamo gid nga salamat sa imo gin palabot diri nga kabahin sang imo iya kabuhi. Salamat gid. Antes man si Tita Wilma maghambal na hanungod sa imo sitwasyon, una-una, magpangamuyo ka. Magpakabakod ka, himuan nga inspirasyon, kuha ikaw kusog sa imo duha ka kabataan. Sila ang salandigan mo. Sila ang manginhaligi mo sa pagbangon sa imo sitwasyon. Tandaan mo, isa lang ang aton kabuhi. Tito Robert, bago lang natapos ang Simana Santa, na? Kabay pa nga sa pagligad sang Simana Santa sa pagpakasakit sang aton Ginoong Hesukristo, ang pagpatawad nag-upod na kag nahatag mo sa ginhimo sang imo asawa sa imo. Kabalo kita mabudlay mag-let go kag kabudlay mag-move on sa mga musina nga sitwasyon. Pero ang pagpangamuyo kag ang aton dako nga pagtuo sa mahal nga Dios, dako gid ang mabulig sa aton para kita liwat nga makabangon. Hindi pagpadayuna ang ginaplano mo. Masiling ka nga daw nadulaan sang duag, na nadulaan color ang imo kabuhi, wala ka na sang kusog, wala ka na sang paglaom, ano pa gid ang hambal mo, daw wala ka na sang gana nga magpadayon sa imo sinikabuhi kag wala na kahulugan ang imo kabuhi. Hindi napaamo ka na. Hindi amo na siya na tanawa to Robert ang katahom sang aton kabuhi diri sa kalibutan. Hindi inang matlaw ay nga hitabo sa aton kabuhi nga sa diin kun hindi ka magpakabakod. Kung hindi ka magpakabakod, amo inang magabutong sa imo. Amo inang magabuyok sa imo sa kalainan. Magabuyok sa imo sa kalautan, nga sa diin, suno sa imo, naapektuhan sang tuman ang imo kabataan, hindi pagpasugti inaanak. Na? May Diyos ang kalibutan. Kag siya nga nakahibalo, kun nga amo sina kadako sang pagtilaw nga ginhatag niya sa imo. Tanan kita ginhatagan sang Ginoo sang kabuhi, na kag kita tanan dapat nakahibalo kun anong kapuslanan naton diri sa kalibutan. Kinahanglan kahibalo kita kun paano mangin mapuslanon ining aton kabuhi nga ginhatag sang mahal nga Dios sa aton. Hindi pag-ibali wala ang kahulugan sang kabuhi sa aton. Kinahanglan gid. Ginbayaan ka? So what? Amo na lang na bala, pataas ang kilay mo. Ti ano kung ginbayaan mo ko na titawa, igambal ka lang na kaindi ikaw ang sa lugar correct. Pero totoo, ang mahambalang ni Tita Wilma, magpakabakod ka. Bisan anhon mo kapilit sa kaugalingon mo nga butungon siya pabalik, wala ka sang mahimo. Kaya nga, siya naging mismo ang nagprangka sa imo face to face. Perti man nga kaisog ang iya, no? Na makasiling tabala. Daw wala siya ya heart sa iya kabataan. Bisan hindi na lang para sa imo, Robert. Na?
bisan sa inyo na lang kabataan. Pero to tandaan mo ya, ang tagsa kakabuhi nga ginhatag sa aton sang mahal nga Dios, may kapuslanan. Importante. We all live for a purpose. Amo na yang gintalana sa mahal nga Dios sa aton. May katuyuan kung nga aari kita diri sa kalibutan. Kung nga ginhatagin na ni Lord sa imo kay kabalo siya, kaya mo na. Kaya na sang powers mo. Sa kaso mo, sa bahin mo, tandaan mo, may duha kakabuhi. May duha kapalaabuton nga nagasandig sa imo. Ti kung magpabaya ka, kung kutlon mo pang kabuhi mo, kung mapatay ka, I'm sorry to say that, ano ang padulungan sa imo mga kabataan? Totoo, wala gin gusto sang kabataan nga mabuhi sa kalibutan. Hindi ninyo sila pagpaantusa tungod sang ginhimo sang imo asawa. Be it, ginhimo niya, okay, ihatag sa iyang kalipayan. Masakit man, pero batuna sang hugot ang tanan. Imbis nga kaugtan mo siya, ipangamuyuan mo pagid siya. Nga kabay, mangin malipayon siya, sa iya desisyon, nga kabay husto ang iya desisyon para sa iya kabuhi, kay ang Ginoo among nakahibalo para sa iya. Na makaluluoy ang imo duha ka kabataan. Kinahanglan kanila kay nga totally talikdan sila sang ila iloy nga asawa mo. Diba? Kinahanglan kanila nga dapat atipanon mo sila. Dapat patungdan mo sila sang imo pagpalangga tungod amo inang kinahanglanon sang aton mga kabataan samtang nagadalag ko sila. Sige antos adutang may maayo kang trabaho. Bakas i-mold sang maayo ang kabataan pero never mo nga hiluan ang pensar kag baletsyagon sang kabataan ag parte sa ila iloy. Amo lang na itong mahambal ko. Kaya ang kaayo nga ginahimo mo or ang kaayo nga himuon mo para sa kabataan kag sa kabuhi mo, kaluy-an kagid sang Ginoo. Kung mapatay ka, I'm sorry, no? Di kung mapatay ka, kiti gusto mo mag-suicide, gusto mo nalang dulaon ang kabuhi mo sa maanong duwa mo kakabataan, anong matabo sa ila? Naamo na bala to? Abi mo magalinong ka sa piyak nga kinabuhi? Never! Ara ka sa piyak nga kinabuhi, magatamod ka sa mga kabataan mo. Nagaanto sila, kagusto mo sila buligan. Paano? Hindi ka na makabulig, kaya nagatamod ka na sa ila tungod ara ka na iya sa piyak nga kalibutan. Makaluluoy ng inyo kabataan. Ang imo kabataan. Sila ang rason nga dapat ka mabuhi. Sila ang rason kung nga dapat ikaw mabuhi, Tuto Robert. Hindi mo pagpasugtan nga mangin upang inang kasakit sa imo kabuhi sa karon. Bao. Puwerte nga pagtilaw sa kabuhi pero amo ginaitong kabuhi mo. Maswerte ka kung malipayon ka sa imo kabuhi, pero kung mag-abot ang pagtilaw, puwerte gid kasakit. Nga ka makasiling ka, yes, do gusto mo na lang madula sa kalibutan, amo na ikaw. Pero tandaan mo to, may Dios ang kalibutan. Kung nagapati ikaw nga may Dios ang kalibutan, nagapati man ikaw. Nga siya maghahatag solusyon sa puwerte ka bugat nga problema nga ginhatag niya sa imo. Ginatakos ya ka na, kapit ka lang sa iya. Hugot-hugot gid bala. Pray ka sa iya, hugot-hugot kang maghilibion, ipautwas ang tanan nga ara dira nga ginahuptan mo sa imo dughan, ipautwas sa iya kay nga akon ma-release mo ina, maumpawan ka gid to, maumpawan ka gid ka magsiling ka ay nga magagaygid ko ka inchid na may duha pa ko gali ka duha ka kabataan pa ko gali nga dapat giyan sa ila pagdako, may duha pa ko gali ka kabataan nga dapat atipanon, may duha pa ko gali ka kabataan nga tuy-tuyan sa husto nga banas. Hindi ko sila dapat pagtalikdan. Amoy na bala sana san madumduman ko according to Helen Keller, no? Siling ni Helen Keller, siling niya dito, life is either a great adventure or nothing. Na
So, kinahanglan niya mabakod ta, kinahanglan niya may determinasyon ta, kinahanglan makigbato ta. Nga kung kisabili, daw wala ka na dangpan, daw wala ka na dangpan sa kung ano, wala ka na mapangayuan sa bulig. Pero kung dako ang imo faith, dako ang imo trust and faith to our God, ay tuod bisan mabudlay, hindi ka giniya pagpabayaan. Na? Siling man gani ni Johnny Cash, na mo na magiging hambal ni Johnny Cash na si Platan ko kayo na siling niya, all your life, you will be faced by a choice. Sa bugos mo nga kabuhi, magapangatubang ikaw sa mga hitabo nga sa diin, ikaw mismo amo ang magadesisyon. Ikaw ang magapili. Pwede ka magpili sa nga, you can choose love or hate. So, ara ka sa amo sinang sitwasyon. Pwede ka magpili nga, maghigugma kapag pabilin sa amo sinang sitwasyon. So, buot silingon, ilubong mo pagid ang imo kaugalingon sa amo sina nga problema. Or hate, ti gusto mo man ang kabuhi mo puno sang kaugot, waay padulungan man ang kabuhi mo, di ba la? Wala sang padulungan ang kabuhi mo. Pero kung love ang imo pilion sa pihag sang kapaslawan nga imo ginaetubang, gamita lang ang paghigugma sang Dios sa aton tanan. Nga despite sang mga kasalanan naton sa kalibutan, ano man ang kasalanan nga nahimo mo, ang Ginoo padayon nga nagapatawad sa aton. As long nga ra kita sa iya, nagatuo kita sa iya, nga siya ang aton creator, siya ang aton manluluwas. Amulala na ito, no? Tiyan mo nang hambal gani ni Cash nga between sa pagpili sa tunga sang love kag hate, mas ginpili niya ang love kag maghimo sa mga maayo nga buga ang butang, kag mas ginpili niya nga mangin optimistic sa iya kabuhi para mangin maayo ang maabtan sinitanan sa iya palaabuton. So amo na itong himua sa imo nga kabataan, no? Kasubo sa sitwasyon kung sino magasiling gani, makuharap-harapan hambalan ka sang imo asawa mo na iban guro, matapungulan ka pa, matampaan ka pa, di ba? Pero ako saludo sa imo, na tungod kalmado ka, kalmado ka. Sa nakita ko sa imo kalidad bilang isa ka amay, bilang isa ka bana, bilang isa ka tawo, na dako ang imo pagtuo sa mahal nga Dios. Gani more faith, more trust himo agkit sa mahal nga Dios. Kay siya nagmaalam para sa imo kag sa imo duha ka anak. Bisan amo lang na balatuto, kay tuod gid man na magpagkabakhod kagid. Sa nasiling ko na sa liwat, inspirasyon mo ang imo kabataan. Hindi ka magpakahuyang. Na? Hindi ka gid magpakahuyang. Sila ang imo inspirasyon, kag sila ang magahatag kalipay sa imo sa palaabutan. Sa palaabuton, believe me. Na. Okay? Kabay pa nga natandog na ito ng imo balatyagon, nakahatag kita kasanagan sa imo pamansaron, kag magkahimo ikaw sa isa ka maay nga desisyon. Gwa ka da sa sitwasyon mo. Kung ara ka man sa isa ka lugar or ara ka sa sulod sa shell or box nga amo sina, gwa ka. Liwat, imuklat ang imo mga mata, tuluka ang katahom sang kalibutan. Nga sa likod gali sa mga kapipitan, sa likod sa mga pag-antos ka mga kasakit, ay may kalipay pa nga mag-aabot sa imo kabuhi. Na, manumula siling niya, sa likod sang galo, may kasanag nga nagahulat sa imo. May kasanag, kag may kalipay nga nagahulat sa imo, kag sa imo kabataan. Tito Robert, yes, ara lang si Tito We. Don't worry, just pray. Doon kugid ikaw sa pagpangamuyo. Nga kabay pa, no? Pati ng asawa mo, ginatag mong iya complete name, i-pray na ton. Nga kabay wala siya magsala sa iya desisyon, mangin happy siya. Never mind, no? Amo na lang na, ibutang mo sa imo balatyagon ang paghigugma, ang pagpatawad, ang paghangop, tanan nga mga maayo. Kay once na pag-abot ang tion nga magatubangay ka mo, wala sang kaakig, kundi ikaw pa ang mayuhom sa iya. Ay hoo, gahuot ang dughan mo, gahuot man ang dughan ni Tito Wilma. Well, anyway, okay lang na saya to. Life must go on, kono, di ba? As always, nga ginambal ni Tita Wilma, life must go on no matter
what happens, di ba? Okay, so salamat gid sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamati ha. Inyo man mahatag inspiring nga mga messages para sa atong letter sender kay Toto Robert para nga makabangon siya. Na makabangon siya kag mabuligan man niya ang iya kabataan kag hindi niya mapabayan. Talupang do na iton si Toto Robert. Ha? Yes. Kag sa inyo man mga istorya sa inyo kabuhi, inyo man problema, pwede ninyo diri mapadala sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man mapadala, no? Paagi sa Facebook page ni Tita We, ang Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira may send message, mabaton ko niya sa messenger. If not, sa akong personal account, Wilma into Pina Sugaton. Kay mostly do ara, gidara mo, no? Kinahanglan lang na. Okay, Tita We, alas 2:21 Action na Radio, Philippine Standard Time. Dali lang bala pilani ka mga mensay sa eton man mga palangga nga mga tagpalamati. Siling ni 1763 maayong hapon ang ma-advise ko sa imo Mig, mag-move on ka lang kag focus ka gid sa work. Yes, mag-focus ka gid sa work mo kag sa mga bata mo Mig, kag magpakabakod ka gid. At least ara sa imo mga bata. Na mag-pray ka lang always. Wilma, may sugbon, pwede ko kapangayo din, textmate babae lang. Rainiel Nigali. Okay, Rainiel. Kung may mag-message ka niya sa inyo, kamuna bahala mag-screen, pero mga maayo lang, hindi nyo paghalitan ng atong isika pareho, ha? Okay, so gusto makig-friend kay Rainiel, aring niya cellphone number 0975 459-1763. Again, 0975-459-1763. Siling naman ni 6907 sa imo Robert, ang masiling ko lang idangop ang tanan sa aton mahal nga Dios. Ginahatag gina sa aton tungod masarangan mo ina kag always pray gid because prayer is powerful kag ang mga bata imo inspirasyon sa imo kabuhi. Wala sang kaluwasan ang maghikog, right? Ginaya. Magpakabakod ka para sa imo kabataan. Halin kay 6907. May damo gid nga salamat sa imo 6907. Okay, siling naman ni 7008 mayong hapon sa imo Brad Robert. Ang dapat mo paminsaron subong ang duha mo ka mga kids. Hindi na pag-isipa pa ang wala. Konsensya nga asawa. Pa-eskwela hagid ang mga bata kay amo na ang imo manggad. Right, 7008. May damo gid nga salamat sa imo man. Tige, maara inspirasyon na Tuto Robert para sa imo. Wala ka nagasihanon sa kalibutan. Tawe good PM pagwit ko gali kay Christian Demerin sang Buena Vista Magalion. Okay, halin kay Tadjo. Okay, 7693 salamat gid. Mayong hapon ang ma-advise ko sa imo Mig. Yes, mag-pray ka gid kag magpakabakod. Importante ang imo kabataan. I-divert lang ang imo balatyagon amo gid na iya sa aton kabuhi, hindi tagin mapaktan ang mga pagtilaw. 2468 salamat gid sa imo. Siling naman ni 5231 pray lang pre, damo pada makita mo. V-Mar ni Galisang La Carlota. Okay, so kabati, kay naa makapayuhom lang na sa imo, Tuto Robert, ang hambal ni Tuto V-Mar, na? 5231. Siling pada, damo girl pare, damo ko no girl pare, siling gani ni, sa aton online, dali lang gid. Pasiplatan tang aton online, na palapit-lapit wala na. Siling ni Ma'am Marjorie Ward. Siling niya, Tita Wilma, ang masay ko lang kay Robert. It's so sad and painful what had happened, but life must go on. And just move on. Ask guidance through prayers from above. You never know what is in store for you, and God will take care for you. That's the promise. Amen, Gijama Marjorie. Yes, oo. Check
tugin na iya. No? Hambal naman ni Ma'am Lani Hiromiano mayong hapon tawe kay Robert, masubo man ang kabuhi mo kinahanglan magpakabakod. Importante ara sa imo ang mga bata mo. God is good. Pagtilaw lang na. God bless. Okay? Ma'am Lani Hiromiano dira sa Buwan Capi, salamat gid. Siling naman ni Miss Jane, Candido Hildore from Sumag na si Miss Jane. Be strong, Robert. Ang kabuhi ta isa lang. Pero trust God sa tanan. Ako gani na carry ko kag next month mag-graduate na anak ko. Good PM, Tita Wilma. Miss you. Wow. Okay, so kita mo na. Inaman ka ma-inspire bala sa imo, no? Tuto Robert, magka-inspire gid na sa imo. Anthony Louis Habagat, wow, salamat gid. Siling man ni Ma'am Ana Sinoro, ay nako, hindi magdula sang paglaom. Pinsaron mo ang mga anak mo, hindi ka man paggabaan magpangamuyo. Bay isya, insakto na? Hindi ka magpangamuyo. Bay isya ang mga anak mo, pinsaro, bay isya ang pensaron mo, mga anak mo. Pangamuyo, gid. Yes, Ma'am Ana, salamat, gid. Bawho. Alas 2:26, Action Radio, Philippine Standard Time. Sir Jan Alvarez Humayaw. Good afternoon, Kuya Madam. Good afternoon, Tita Wilma. Thank you, kid. Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon man sa imo. Salamat, kid. Kag kay Raquel Villafuerte Martinez, mayong hapon sa imo, Day Wilma. Sige lang kami diri monitor sa imo program sa Tasoy's Farm sa may purok sa East Barangay Alangilan. Salamat gid. Kaginatamyaw kumandira sa Airport Subdivision si Budha Martinez kag ang iya asawa Pinky. Mayong hapon, salamat gid. Okay. Kag ari pa diho nan siling abaw. Ari ang hambal ni Tuto Anthony Jones. Tuto Anthony, good afternoon. Thank you gid na. Mayong hapon ta. Also to our letter sender, Subong. Sila niya, Sir Tuto Robert na, hi to Robert, just continue to take care of your children. Be strong and have courage sa pagatubang sang imo sitwasyon. Keep in touch lang gid sa Ginoo. Have faith in Him because He loves you so much and He cares for you. Go lang sa life. Hugs. God bless you and your entire family. Ay nabalabisan paano bala no makahatag sa iya inspirasyon ng inyo man nga mga mapadala nga mensahe para dere. Suggest ko sa iya Tita We nga song nga pwede gid niya pamatian, Goodness of God, na entitled Goodness of God. Suggestion ni Tuto Anthony. Galing kay hindi ta ka play music tungod kay Facebook mo no. Okay lang na Tuto Facebook na kay Inday pamati kami permi sa programa mo sa Morsha ni Tawe. Okay, Inday sang Morsha, may damo gid nga salamat. Abaw. Okay, so relax ha, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion Supra. Okay, dugang pagido. Hambal ni Sir Rufino Era Gabino. I'll pray for you, Brad Robert. Maligad lang na iya ang imo pagtilaw sa kabuhi. God bless you. Sir Rufino Era Gabino, thank you, gid. Sakto, gid. Totoo ha. Sakto, kapit kid siya kay God. Amo ng misyon. Hambal ni Ma'am Virgil Alpinda, na? Sakto na Tita We, kapit gid siya kay God. Kag hindi magpangduha-duha kay si God is so good all the time. Amo na iya misyon Tita We, na sa pagdipara sa mga bata iya nga bunga sang pagpangalipay nila nga duha sa iya asawa. Pray ka lang Tuto ha, Tuto Robert ha, mahamili na iya kay Ma'am Virgie Alpinda. Nay, nga mga anak. So salamat gid ana. Hanamis ang inyo nga mga ginpadala nga mensahe kay Tita Wilma, hoping nga makabulig kay Tuto Robert nga atong letter sender. Divine Cantera Ardiente, good afternoon. Yes, salamat gid sa imo. Thank you so much kun hambal ni Ma'am Jinky Delagdon, Tita Wilma, and more power.
Yes, Ma'am Lani Heromiano, salamat gid na kag kay Emerlinda Sombero Nombre na Mami Diana Consolacion, good afternoon man, kag kay Gilbert Tandoy, Angela Gayondeto Castillo, yes, Raymar Berano Lingoste, kag kay Homa Lumina, salamat gid na enough lang na anay, dali lang gid, ha? Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita
Action Radio Philippines Standard Time. Lasig man oras ba? Baby Gregorio Yulo, mayong hapon sa imo. Yes. Reyna Beseti Makiling, good noon Action Wilma, pray for Kaliling lang. Pray for Kaliling lang ko kay may ambush. May ara ko no ambush sa Kaliling. Okay, Ma'am Reyna Beseti Makiling, badamogin nga salamat. Okay, kag I get misty just holding you. Tita Wilma, good PM. Pag-greet lang ko sa tanan nga SV Toda, especially my husband Glenn, kag sa mga bata ko. No, kay Glenn din, kay Glenn, kay Junior, kay Jilen, kay Glenny din, from Mama Eden. Puwerte nga mga ngalan sa mga anak ko. Anyway, thank you so much, Ma'am Eden. Sa mga taga-Isabela, taga-Binalbagan, Art ni Gali sang Isabela. Boga mga yun sa mayong hapon sa tenan. Sa mga taga-Isabela kay Binalbagan. Gapangayo man siya textmate. Ariya, cellphone number 0963-813-4256. Again, 0963-813-4256. Mami Diana Concepcion, mayong hapon lang dira sa Isabela. Mami Pilar, of course, Nanay Dayin. Pero si Tito Will Mamaga, basa na sa itong zodiac sign para sa itong horoscope. Pero ang man ina, oy, happy birthday galiana iti wen, Happy birthday karon nga adlaw, April 19. Kay Madam Lailani Alba, Miss Lailani, happy birthday to you. Kag syempre kay kabatchmate Mila Gallego, happy birthday. Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan nga ga-celebrate sa ila birthday, happy birthday. And God bless. Ang wish lang ginaiton niya sa inyo, good health. Okay, ma-horoscope na si Tita Wilma. Ang aton horoscope, subong nga adlaw, Martes. Una ko na ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, among ini mga nataw, Marso 21, tubtob, Abril 19. Aries, ang inyong horoscope na gasiling, kung nakasala ka mo, batunan ninyo. Kung nakasala, batuna. Kay nga, once nga makabaton ka mo, ang katawhay sa balatyagon, inyo maangkon, kag kinahanglan importante gid ina, magpangamuyo man, kag duga nga pagpaninguha para sa inyo kabuhi. Ang nagagamo sa inyo pensar, magaligad ina, kun maglingaw-lingaw man. Sometimes, kakinanglan mangin resourceful man kabalo-bala mangita pa maagi Aries sa pagpakigbagay sa inyo isig kapareho, kagdugang pagid kung may ara ikaw advice nga nabaton nga daw gusto mo i-considerar, kinahanglan tunan mo anay sang maayo kung bala makabulig o kung hindi sa imo. Mga Aries, 2-17-23 kag 40 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Yes, mga Taurian, okay. Bapagsik sila subong, full of energy ang mga Taurian karon nga adlaw, pero galing full of energy kamo pero lipot pasensya. Dali ka mo mapikon, right? Sakto sa wende, okay, kung hindi okay lang, basta sakon ka mo kon manginit. Manginiritabli ka mo karon nga adlaw, ara gid hambalo, but singon dali ka mo maakig Taurus karon nga adlaw. Ang kinahanglan niyo lang, control yourself. Okay? 18-27-36 kag 40 mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, suno sa inyo horoscope, kung may gamay nga problema na hanungod sa imo palangga sa kabuhi, kung may ara gin man Gemini, relax lang. Kung may ara gin man problema, kung may ara, kung pwede lang, dapat gid, hindi mo inapagdalon sa imo ginaobrahan. Okay. Kagkaroon man nga adlaw, may mga wala ka, hindi lang mga tawi, may ara ikaw wala ginapaabot, may ara ikaw wala ginapaabot nga madiskubrihan mo isa ka sikreto. Ano ay ina? 11, 29, 39, kag 41. Your lucky color is
brown. Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, sa mga Cancer, may bago nga offer sa inyo sini trabaho. Sakto na. May bago nga offer sa trabaho para sa imo or sa inyo, no? Ang dapat desisyonan, Cancer, kinanglan ginapamensara na isang maayo para nga hindi ka maghinulsol, di ba? Okay. Just si Shati 26:30 kag 42, your lucky color is electric blue. Mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo, ano gani, Tita Wilma? Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo, ginaangko ninyo ang pinasahi nga kaabtik sa inyo pamensaron nga bagay naman dapat gid gamiton sa pagtuon. Kag makatawa am ara naman, makatawag man atensyon. Ang imo sini aura karon nga adlaw para ikaw ang pamatian. Mas suwerte mo nga mga numero 8, 24, 34 kag 38. Green is your lucky color. Okay. Ano pagyan? Virgo. Ang mga Virgo na gusto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, sunod sa inyo horoscope, ali ay likawan anay subong adlaw mga chismos sa mga hilabtira para hindi ka mo maulamid sa kagamo. Ari lang gidyang himuon ninyo nga makapayo para sa inyo. Tagaan importansya ang inyo ikaayong lawas. Your lucky colors, your lucky numbers, 6, 19, 25, kag 37. Lucky colors, sky blue. Una pa lang nga bahin sa mga zodiac signs, so bantayan pang mga nabilin sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Bear Brand Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sa Aba, sa mga suki naton dira sa Villamar sa may barangay Mandalagan, mayong hapon lang dira sa inyo kag salamat gid. Man ng Pearland May, salamat man kag sa Bith Store. Kay Tay Avelino and Sandra Tiglay sa Phase 1, dira mayong hapon lang. Kag sa Camp Amber, Don Salvador Benedicto kay Virginia Manihable. Salamat gid. Mo kay na bila. Ne nagwarda mo kay Kainday May sa East Homes 4 sa barangay Mansilingan. Salamat man sa inyo. Mo kay na bila. Kag kay Cutie Pie, Atia Kim Eriman. Good afternoon lang dire sa inyo, ha? Kag Lester Way, aba kahingabot ka. Sir Lester Way Benitez, good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Patamyaw lang please sa akon asawa. Pinalangga niya ang asawa. Kay Ma'am Ayaza May Katagi Benitez, dire sa Zumag National High School. Kag sa akon man anak kay Aya Fire Benitez. Sir Lester Way, thank you, Gid. Kag thank you so much for the stars you sent. Okay? Pero relax lang, anay. Dira kay tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili natin nga zodiac sign para sa aton horoscope. Okay, sa mga nabili natin ng mga zodiac sign, syempre, Libra, ada pang Libra. Pamo ka na bila. Ada pang Libra sa mga Libra na tao si Siyempre 24, tubtub Oktobre 23. Aba, mga Libra do ka nami sang inyo feeling karon nga adlaw. Di bala? Nami pa matyagan nyo, inaamangin rason para matapos ninyong inyo tanan nga trabaho for today. Kag isa pagin nga makahatag sa inyo kalipay, isa katawag halin sa inyo
ginapagkamahal or sa inyo palangga, sino man sa pamilya nga maghatag sa inyo kalipay. Ba matawgan ka mo, happy na bo ka na bisang adlaw sa mga Libra. Okay? 20, 25, 33, kag 34 mga maswati nga numero. Violet is your lucky color. Mga Scorpio, anay, Tita Wilma. Ang mga Scorpio, mo naman ini mga nataw, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Ari ay. Mga Scorpio, maghalong, ba diba? Maghalong kay nga Tita Wilma. Hindi makulbaan na lang mga Scorpion karon. Hindi, ari hamba sa inyo horoscope. Maghalong lang. Tungod nga, mas mabugat sa inyo nga makahimo kamo sala karon nga adlaw. So, kinanglan hinay-hinay lang, na? May kaayuhan man kamo nga maangkon, inakon ang unod sang pensar nyo, mga maayo, mga positibo. Mga masuwati ninyo nga mga numero, Scorpio, 15, 30, 40, kag 41. Neon green is your lucky color. Okay. Mga Sagittarius naman. Mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 23. Sa mga singles lang ni nga mga Sagittarius, may matahom nga palatandaan sa inyo na hanungod sa ginatawag paghigugma. Singles nga Sagittarian, kung isa ka Pisces ang inyo makilala, sigurado magadayunay ka mo suno sa inyo zodiac sign. 11, 22, 33, kag 40 mga maswerte nga numero, jade green is your lucky color. Ay, nahamot na lang ko kay, di ba, Sir Lester Ray Benitez, o kay Stephen Ganza Simbet, dira sa may La Carlota City. Hi and hello man from Sir Lester Ray Benitez. Capricorn, mga Capricornian naman, Capricorn, ang inyo naman nga zodiac sign, karon nga adlaw. Mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, yes? Capricorn, ang inyong horoscope na gasiling, kinahanglan, cool ka lang. Kinahanglan, relax lang. Magpagkatawhay ka. Kay nga, karon nga adlaw, malapit ikaw sa mga pikon nga mga tao. Malapit ikaw sa mga pikon nga mga tao. Tilipot pasensya mo, manginit ka dayon. Kinahanglan lang, ari lang taya, pabugnaw lang sang ulo ka, magpakalma-kalma lang. Kag likaw ka lang mag-react sa gilayon. Di ka gin magpadali-dali para wala gamo. Na Capricorn, 9, 14, 32, kag 33. Pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero, 18. Ang mga Aquarius, abi ninyong paglingaw-lingaw. Ang paglingaw-lingaw, suno sa inyo horoscope, maghatag sa inyo kalipay, pero likawan gid ang magasto sang sobra. Kinanglan Aquarius, mag-budget, suno sa inyo horoscope. Mga maswerte nga mga numero 22, 39, 40, kag 42, aqua blue is your lucky color. Katuanta ang mga Pisces. Sakto na, Tita Wilma. Yes. Ang mga Pisces, ang inyo naman nga horoscope for today. Mga Pisces, ang muning Pebrero 19, tugtong Marso 20. Nami ang mga Pisces karon nga adlaw kay madali sila bala, no? Madali nila nga mapakigbagayan ang ila mga kapamilya. Madali ninyo ma-deal. Madali sila maka-deal sa inyo. O kung inyo man mga friends, tungod kamo ang mga tao nga may mga maayos yung kabubutod kag mga maalwan. Kag syempre, kung dali ikaw pakigbagayan, yes, mangin mabakod ang inyo relasyon sa sulod sang inyo puluyan kag sa inyo ginatrabahuan o kung ano man. Mga maswerte nga mga numero sa mga Pisces, 13, 12, 35, kag 39. Brown is your lucky color. Okay? Yes, okay. Tita Wilma, nabatian nato na nga itong mga tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Para karon nga adlaw Martes.
Abril 19, tuig 2022. Sir Eddie Laos, good afternoon. Tito We, ari naman kami ni Nanay Isabel Monitor diri sa may Victoria City. Ari naman si Sir Ray Flores Barioga. Yes, mayong hapon ko ni Tawe. Jovi Monares, mayong hapon man. Kag salamat gid. Tawe patamyaw lang kay Dethel may Guico, Lydia, kag Bibing, kag Mercedes Lambert. Imo ni maukod nga tagpalamati sila. Imo kamo tanan no sa inyo gid tanan madamo gid nga sila. Sa inyo pa dayon nga pag-upod kay Tita Wilma everyday Lunes tubtob Sabado. Impunto les tres, Action Radio Philippine Standard Time. I do na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. 3 o'clock prayer. Salamat gid mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Ay happy 12th birthday sa hinablos ni Inday Wilma Cabarles kay Bridget John Cabarles, no? Happy 12th birthday halin kay tita mo. Okay? So wala na si Tita Wilma sang panahon gani kita magapaalam sa itong pagpangalagad sa karon iyang edisyon sa This Is My Life Martes, Abril 19, tuig 2022. Ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Psalm chapter 62 verse 7. My salvation and my honor depend on God. He is my mighty rock and refuge. I can't say goodbye. Buwas na naman, so salamat gid. Standby sa may taong nga drama, mensahe sing paghigugma. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.